buhaton nga magakumpurmi ka sa akon kung ako magsiling nga ang radyo ang isa sa pinakamapuslanon nga imbensyon sang tao. Kabahin na sang kabuhi, sinanguna man ukon moderno, ginatungdan sang radyo ang importante nga papel sa pang-adlaw-adlaw naton nga pagsinalayo. Nagapanguna nga kuluhaan sang impormasyon kag kalingawan, mapamatian mo, gainit man o kung gaulan. Wala kontra-tiyempo, pwede sa battery, pwede sa kuryente, pwede ka makapamati, matawhay ka man o kung busy. Manggaranon man o kung imol, makasarang makaangkon sili. Kung ikumpara sa ibang nga media kagay sang telebisyon, ini ang mas barato kag mahapos dalon. Gani ang pag-angkon sang radyo, kaangay man sang pag-angkon sang abiyan nga masaligan. Masami ka ginaupdan, kag hindi kagid pagbayaan. Yara ang radyo nga daw kaangay sang kape, nga ka-partner mo sa pagbugtaw sa aga. Kaupod mo sa pamahaw, paniyaga, panyapon, bisan pa kung inugtulog mo na, hulidan ka pa, hasta magaga. The reason why this network is on. We're standing together. Ang radyo, ang pinaka-epektibo kag pinakamahapos nga alagyan sang komunikasyon. Kang inisang isa ka mensahero nga nagadulong sa pinaka-importante nga mga balita sa tao. Kaangay sang manunudlo nga nagahatag sang ihibalo, kaangay man sang suga nga nagahatag kasanag sa pang-ino-ino. Ini ang pila lang sa hindi maisip nga gahom sang radyo. Kag subong adlaw, aton itibong ini, paagi sa pagselebrar sang World Radio Day. Ang World Radio Day ginselebran sa Pebrero 13, bago din man ang adlaw nga naistablisar ang United Nations Radio sang 1946. Ang World Radio Day ginproklamar sa UNESCO General Conference sang 2011, kasunod sa initial nga proposal sang Espanya. Ini ang ginaprubahan pagkasunod nga tuig sa United Nations General Assembly nga gindeklara ini bilang United Nations International Day. Humalinsad to. Ini ang nangin isa sa pinakapopular nga United Nations International Days. Kada tuig, ginatos ka radio station sa bilog nga kalibutan ang nag-eentra sa sini nga event. Ang katuyuan sang World Radio Day amo ang magtibong sang public awareness sa importansya sang radio kag maengganyo ang mga decision maker nga gamiton ini agud maghatag sang access sa impormasyon kag mapasanyog pa ang international cooperation sa mga mamamahayag. Ano ba lang radyo kag paano ini naimbento? Sang 1895, isa ka bataon nga Italyano nga ginkilala nga si Guglielmo Marconi nga nag-imbento sa ang gintawag nga wireless telegraph. Samtang nag-eksperimento ini sa atik sa ilang nga puluyan. Nagamit siya sang radio waves agud mag-transmit sang Morse code kag ang instrumento nga iya gingamit ang nangin popular kag gintawag nga radyo. Sang 1906, si Marconi ginhatagan sang Nobel Prize for Physics upod kay Ferdinand Braun, isa ka German, bilang pagkilala sa ilang nga kontribusyon sa pagdevelop sang wireless telegraphy. Ang radyo nag-function pagi sa pagbaylo sang sounds o signals sa radio waves nga nag-travel naman pagi sa hangin, space, kag solid objects, kag ang radio receiver ang nagabago kag nagabalik siniliwat sa mga tunog, tinaga kag musika nga aton mabatian. Humalinsad to, ginbago na sang radyo ang dalagan sang kabuhi sa mga tao sa bilog ng kalibutan. Kag pila ka henerasyon na ang naglabay, ang importansya sang radyo wala gid na patay. Nangin saksi ini sa madamo nga mga hitabo kalingin pala agyan, agud nga ini nga mga istorya ang mahibaluan sang tanan. The reason why this... Sa paglabay sang panahon, nagbago man ang nawong sang radyo, apang nagapabilin ang papel sini sa adlaw-adlaw nga pagsinalayo sa mga tao. Sa pag-develop sang digital age, nangin normal man ang pagtuhaw sang mas madamo nga metodo sang komunikasyon.
sa mas madamo nga tawo kangay na lang sa social media bilang bago nga medium sa komunikasyon. Apang sa pihak sini, ang radyo padayon nga ginatungdan ang mapag-on nga papel bilang source ng impormasyon. Kung sa imo pagdumdum patay na ang radyo, kay ikaw na lang ang nagapamati dira ka nagsala bangod ang radyo buhi, nagapisik-pisik kag yara gid sa porma nga perpekto. Sa pagkamatuod, masobra sa 3 kabilyon ka mga tawo sa bilog nga kalibutan ang nagapamati sa radyo. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the Ang Bombo Radio Philippines buhi nga pamatuod nga ang radyo gamhanan hindi malingkang kag may ikasarang nga mag-reinvent sang kaugalingon agud padayon nga maserbisuhan ang pumuluyo sa diin man silang nga parte sa ang kalibutan. Welcome sa Bombo Report sa first edition. Bombo, welcome na sa Bombo News and Views Morning Edition. Welcome sa Bombo Report sa second edition. Babalik diri sa Bombohanay Big Time. Welcome sa pagpangalagad sa Bombohanay Zone 2 diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. This is Tita Regine. Welcome sa Hapon Lamang program. Imo nabatian kag nalantawan ang pagpangalagad sang Bombo News and Views Afternoon Edition. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo Reports Afternoon Edition. Para sa Zona Libre Program sa impormasyon kag serbisyo publiko. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Innovation. Ini ang ginhimo siyang Bombo Radio Philippines sa katuyuan nga mapasiguro nga ini sa gihapon ang nagapanguna nga choice sa mga tawo sa una, subong kag sa palaabuton nga henerasyon. Ang Bombo Radio nag-invest sa bago nga teknolohiya, nag-acquire sa bago nga mga kagamitan. Rason nga mas nangin digitalize na ang news presentation kag mga programa. Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here. Sa subong, ang Bombo Radio Philippines mayara sang 32 ka fully digitalized AM kag FM stations sa bilog nga pungsod. Espesyal manining nga tuig para sa Bombo Radio Philippines. Bangod ini ang nagamarka sang ika-60 nga tuig sang pagwaragwag nga mabatian kag malantawan nationwide, worldwide. Sa aton nga pagsaulog sang World Radio Day, ang tema subong nga tuig amo ang AI is a tool, not a voice. Ini nagapahanumdum sa aton nga bisan pa makabulig ang artificial intelligence o kun AI sa pag-produce ang balita. Hindi sini maislan ang sarang mahimo sang tawo o kun ang human essence sa patag sang journalism. Matuod nga makabulig ang AI sa pagsulat sang script, pag-transcribe sa mga interview, kag pag-edit sang audio sa mas mahapos nga paagi. Apang isa lamang ini ka sistema sang suporta. Ang matuod nga tingog sang radyo mayara sang accountability, compassion kag ethical judgment. Ang matuod nga tingog sa radyo nakahangop sang konteksto, nagatahod sa kultura kag ginahatagan bili ang responsibilidad sa paghatag sang beripikado kag balanse nga impormasyon. Ini nga mga kinaiya nga inyo mabatian kag malantawan diri sa Bombo Radio Philippines, hindi sarang mabuslan sang anuman nga klase sang teknolohiya. Sa ulihi, mahimo mapabakod sang AI ang paagi sang aton pagtrabaho, apang ang kredibilidad kag pagsalig nga nagalaragway sa radyo, hindi halin sa AI, kundi nagahalin gihapon sa journalists, mga tawo nga ginagiyahan sang kamatuoran, integridad kag commitment nga mag-alagad sa komunidad. Iyari si Ms. Margaret Ruth C. Florete, ang President kag Chief Executive Officer sang Bombo Radio Philippines. The celebration of World Radio Day today is especially meaningful as it coincides with the 60 years of media excellence of Bombo Radio Philippines, 6 decades of unmatched performance in public service and broadcasting that have earned the trust of the Filipino people. From humble beginnings to the present, Bombo Radio Philippines has remained committed
to our mission to serve, educate, and empower our communities. Today, with 32 fully digitalized radio stations operating nationwide, we continue to adapt to changing times while staying true and grounded to the values that define responsible and credible journalism, unique to Bombo Radio, guided by our culture of excellence. As we celebrate 60 years of service, we keep our commitment to ethical broadcasting, public accountability, and innovation with responsibility. Bombo Radio Philippines will continue to serve not just in the business of content, but in the business of influence, of trust, and a go-to media organization for those in search of trusted news and information. Happy World Radio Day to all. To all our listeners and viewers, mga ka-Bombo at ka-Starnation, maraming salamat po for making us a part of your day. Basta Radio, Bombo! To all Star Nation and ka-Bombo, thank you for being with us all year through. And because of you, number one ang Bombo Radio. So buong adlaw, ang Bombo Radio Philippines nag-isa sa tanan nga pumuluyo sa kalibutan sa pagtibong sa radyo kag sa importansya sini sa aton kabuhi. Happy World Radio Day! Ini nga feature story ginhanda sa News and Research Department sa Bombo Radio Iloilo. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Basta Radio Bombo!